permi sa aton palatuntunan. Lain na gid man kung may naga-remind bala, may nagapahanomdom para hindi malipat ang tanan. Ayos. Mo nang importante da nga aton nga mga tagpalamati, ang aton nga mga kaaksyon dapat magpreparar sa amo ni nga malakat sang panahon. Tablang mabalubagyuhon na halong kita mga nunoy, mga inday. Binagid ang naga-star sa higaron sang baybayon, sa higad sang suba, nan ulo aligmat kita na binagid kon orasang kagabihon kagagahon. May na ako magsaka ang tubig biya adlaw kay makita mo yan mo, o kon gabi worse kon kagahon nagahurago ka, nagalalaway ka sang tulog, igo kaya magbugtaw, ahay aras dalom katri mo ang tubig baha. Mo na nga ayaw gid mag salig-salig. Kaysa sobra nga salig, sa damo nga pasalig, damo na nagpulusong. Ay, oo. That's life. Ano mga bulo-balita nga bantayan nyo? Dugay-dugay report gikan sa atong sining nga mga patrol unit reporters. Bantayan ang update report gikan sa New Government Center. Dalo nila gyapon ni Action Artay Hupon. 30 ka mga individual nga nag-apply sang ila voters registration sa Bacolod. Natalana nga ipatawag sang ERV hearing sang COMELEC. 30 ni sila ka individual. Ipatawag siya sang COMELEC. Kung Sabado, aksyon albing graba maging kaupod naton report gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Duha ka persona ho nakuha sa armas lutang sa separado nga lugar diri sa aton palibot-libot sang probinsya sang Negros Occidental. Sa mga balita nasyonal, suspected the monkeypox cases, ginapanugyan nga dalon sa ospital para sa isolation kag mabulong. DSWD ginpalipot na ang form para sa mga mag-avail sang calamity assistance. Very good. Kung sa kadamo, pililapan mo sang form, galilingin ulo mo. Na simple lang blang pililapan blang. Nang basic ka pamangkot Sa kadamo pa si Chiburichi blang. Kung sa kasala-sala mo na nag-a-apply. Simple nga mga pamangkot nga inugbutang mo da sa imo sining application para sa calamity assistance. Good na Hindi na pagpabudlayi pang tao. Sa piyakabayan na EU, ginakilala na ang vaccine certificate sang Pilipinas. Lamitan City gipaydalom sa instrikto nga seguridad kasunod sa pagpatay sang amay sang sospe sa paglutang sa Ateneo Manila University. Mga mga dulog-dalag ko nga mga balita sa nasyonal. Sa aton sila mga kaaksyon, nagalantaw sa aton sila nga Facebook Live via streaming. Ang inyo sila karong nga greetings, tagaan ta na tsimpo kag igtalopangod, pero ang ayo ko lang permi sa inyo, hindi gid magkalipat. Kaya ako wala nagakalipat sa pagbasa sa inyo nga mga greetings sa ato sa nga Facebook. Palihog lang, please naman, like kag i-share nyo gid ang aton programa para everybody happy. Ayos. Action Radio Philippines Standard Time impunto pangot las 5. Oy, dali na gid lang. Ang aton sining nga promo sa Action Radio. Angot ini sa ika-53 nga anibersaryo sa Action Radio Bacolod sa mabot nga Agosto 17, 53rd anniversary in the name of public service.
Basta tagsa ka anibersaryo sa Action Radio, may mga gimmick kami. May mga pulo pa premyo kami gamay. Konsuelo bisan paano sa aton nga mga avid listeners nga nagamonitor, nagapamati diri sa inyo palatuntunan. Ang aton nga promo, dakop ka, daog ka, roleta promo sang Action Radio Bacolod. Paano mag-intra? Nano ang mechanics? Magpamati lang sa Action Radio Bacolod on air bukon sa Facebook man. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sa imo coupon, automatic kadto kag diri personal sa istasyon sang Action Radio, dal ang imo coupon kag ikaw magapatiyog sang aton mahiwagang roleta. Sa mga magabutan nga mga coupon sa programa sa aga, sa ugto, pareho sang Action Report First Portion, Action Balita Evening Edition, Action Hotline, drama nga Barangay 684, Ombra kag This Is My Life, ang Action Balita Banat Bulig sa ugto, nga mga taga-syudad sang Bacolod. Klarohon ta, sang mga taga-syudad sang Bacolod, may tubtob lang kamo alas 5 sang hapon sa pagpadulong sa istasyon sang Action Radio para imo ipatiyog ang mahiwagang roleta. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag sa gabi naman, katulad sang This Is My Life, drama nga mensahe sa pagigugma, tingbangan sa katarungan, puwerte nga ability, ang inyo programa diri, Action Report After Edition, Action Firing Line, kag Action Night Patrol Program, may tubtob kamo alas 12 sang ugto sa masunod pa ya nga adlaw makapadulong sa Action Radio Station. Ang mga magabutan nga taga Banwa kag syudad outside sa guwa sang Bacolod, may tubtob lang kamo alas 5 sang hapon sa masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Action Radio Station. Klaro na na. Kag ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pauli papanaog sa Action Radio Station. Oy, kampiyon. Patiyog mo da sa ruleta kung ano dira matuunan mo da. Gas, bugas, cellphone, appliances, bit-biton mo ginaya, matik na. Walang iwanan. Everybody happy. Nao ko di sa Action Radio ya, may bit-biton kagid. Dala ang imo matamis nga yuhom. Kung bugas, isa kapason, pas anon mo gid papanaog. Alin diri sa fourth floor, padulong sa ground floor. Ay, puwerte. So aton ni nga promo, dakop ka, daog ka roleta, masugod pa inaya actually sa August 15 hasta sa September 17. Wow, lawig-lawig. 5 ka simana ang promo. May tagduwa ka winner kada adlaw, Lunes hasta Sabado. Bang sumatotal mga 60 gid ka mga winners ang magabaton sang premyo sang Action Radio sa ika-53 katuig nga anibersaryo. Amula na yang konsuelo namon diri sa Action Radio. Bisan paano sa gamay nga bagay, nakasiling kami salamat sa inyo wala untat nga pagsuporta kag pagpamati sa Action Radio Bacolod. Mga diehard nga mga listeners blaya, hindi madala sa kunano nga mga promo-promo da sa iban. Ang importante da ang imo blang pagka-diehard mo ni ang tindugan mo, irregardless kung pila ka milyon ang ginahatag to spiyak. Ang importante ya ang ginatawag nga diehard. Ang matudtuod kang nagapalangga sa Action Radio Bacolod. May promo magkagwala kung palangga mo ang istasyon,
palangga mo gid na ya. Minano na nga offer sa imo. Sa kabagay bla nga nanamian mo. Bisan mahal na siya kung gusto mo ya baklon, pakitaan mo gid na ideya. To the extent nga magsupot-supot ka para mabakal mo ina ang bagay nga target mo kagusto mo kwaon. Tanawa bala si Action Christian James Binares. May bagay siya nga gusto ya kwaon. Sa kabudlay, mahal, pero in the long run, nakuha ya gid ang dapat siya kwaon. Kita mong balay subong gwapo na. Ang kwarto ya, kurti na kasanag. Kag nami pa ang iya computer. Oh, kita mo na. Una bala, sa isa ka bagay na gusto mo kwaon, baklon, wala sang imposible. Ang tanan posible. Bala Action James, gets mo? Pamati ka daw la. Abi ko lang kapamati kay kakasong ko to ang imong computer aso malayo. Muna, siling ko wala sa imposible sa siya kataong luyag ya kagusto ya kwaon ang isa ka bagay. Muna bala sa imo profesyon, kung gusto mo na kwaon lambuton ina nga profesyon ina nga kurso, wala sang imposible. Ang kapital mo lang daw nano, kapisan, dedikasyon. Pisan ka lang, palangga mo trabaho mo, huwag ka na pangitaon pa. Regardless kung ano ang benepisyo, dako makong gamay, kung nagkaitsindihanay ka mo da, nagabinuligay ka mo, that's good. Ano mo na yung ng milyon nga income mo kung huwag ka mo kaitsindihanay nga mga tao dang ara sa palibot. Tawag mo lang nga paghiisaanay ka sa isa kag isa, huwag na iapulos. Ang hisaan mo to siya, kaya daw nag-ulo asensyo sa gamay. Baw, kiti batasan nga isang tao no, nga mahisaon bla. So, hindi siya gusto labawan sa parehas siya. Gusto siya lang ya ang maglabaw sa parehas siya, hindi ang parehas siya maglabaw sa iya. Ang mga batasan nga isang tao nga muna no. Lain batasan lang kung kilala ko pa niya do ka kwan do ka pangsot nga klase batasan do ka higko nga klase batasan ko ano na yung piyak ko to balay ho bakal to sa TV bakal ng TV piyak balay ko isa na lang alang nga do halos kakaon sa kadlaw 3 ka beses mangutang man sa TV ko ituod nakiti hindi mo sa gusto labawan mo kung ano itong bakal sang tupad balaya, baklo niya man. Bisan pulo pinot ang sitwasyon niya. Kung ng tao nga, hindi malabawan. Kung malabawan mo, waswerte kung traho niya pa ka na. Oo. Nang daw gusto niya siya lang bla. Hindi siya gusto niya ang tupad balaya, masenso man. Pagpaninguha man. Ano mo na kaya ang tao ga asinso tungkol sa pagpaninguha yati lay na mo na iabuot ang tupad balay mo inano kay imo klase tao man dapat kani pasalamat ka pa nga ahay si Juan de la Cruz sa tupad balay ko bisan pigado na pro ahay nakabakal mas la TV hindi nami na bilang kutso-kutso mo bang tupad balay mo niya si Kuan na nagkakuha naman na kay muni muna ay nano niya si Kuan na nakaduta na ito si Kuan ka na kay may nakabaka ka na duta ay ano mo na kayong tao ka paninguha magbakal duta pero ka nakabakal siya dingutan mo kaglain na mo buot udo tinunto ay batasan sang tao ya way ginadata mo na basta ka na maisaon ka, wag ka sinso ya sa pangabuhi mo. Believe me. Wag na ya, hindi na baga sinso pangabuhi mo. Kaya nga, ang imo lang ya pareho sa mo nang ginabantayan mo, wag ka nagabantay sa pangabuhi mo. Kaya tanan nga giyo sa tupad balay mo, mo ginabantayan mo. Uy, bantayi ang imo ya kogalingon. Ang imo pangabuhi, bayid ang ibanda kung mga ano sila. Kailangan na i-diskarte. Kung mag-asinson tupad balay mo, mag-ayo ang tupad balay mo.
Dingutan mo ya kag pakalainon, ipakamalaot. Ano klase batasas ang tao na yaman? Amo na ang term nga mahisaon. Basta gani mahisaon ka, believe me, si Lord Cabalona, way kagid asensos pangabuhi. Ang tanan nga giyos ang tupad balay mo, kinabantayan mo lang. Ikaw, utro ka man kasalawayon. Ay, oo. Bato-bato sa langit, ang matamaan, huwag magalit. Ang magalit, may palit. Action Radio Philippines Standard Time alas 5:12 na. Antes sa mga report gikan sa ato sining mga patrol unit reporters. Unahon tayo report sa ato sining Patrol 1 Brabado Patrol. Liwat ta kamustahon ang sitwasyon sa Metro Bacolod. Sa liwat balik ka papangalagad ni Action Dale Salazar. Maluon ta ang traffic situation sa Bacolod. Iban pagid ang mga nakitaan, nalabayan, nasiplatan ni Action Dale Salazar. Dalon niya karon nga hapon diri sa aton nga pagpangalagad. Action Dale, happy Saturday! Yes, happy Saturday, Action Eric, no? Huli ka. Huli ka? Ang anong huli ka? Anong nadakop mo? Anong kwa mo? May nadakpan gid, no? Malabay lang kami tanan ni Action Nixon na diri sa may Burgos Public Market, Action Eric. Doon naspatan din nato ng patrol sa police station number 4. Oy, may aras like isang drug bypass operation may ginapatigayon sa sining mga tiniod, Action Eric. Diri timing gid. Diri bala sa may butungan ay, sa gali. may Burgos Market na diri Action Eric ang landmark, no? Mer diri sa Saka Eskinita nga lapit na sa ginabaligyan itlog. Hindi Action Eric ari di sa kilid diri naton. Ano ni sa may tubangan or lapit basta kilid gid lamang diri Action Eric sa may Burgos Public Market. And then may ari diri sa mga butungan and then sa tabok diri, no? Amo diri gamay nga Eskinita. Sulod doon, may ari diri sa kalalaking nadakpan sa drug bypass operation sa police station number 4 Action Eric. Kung makita mo sa ato sining live stream, subong hapon naman na siyang aktual nga nagkakahanap Action Eric samtay nagapadayon ta ang inventory sa aton sining otoridad kag operatiba Action Eric. Ang nagatalikod nga nagapula jersey mo na siya? Siya na, isa ka e-bike driver Action Eric. Ang pangalan niya si Wilmar Palmera. Wilmar Palmera, 28 anyos. Isa ka e-bike driver. Kaya natin sa nakita natin, sang ginrikisa, siyang otoridad, ang siningalawas Action Eric, may nakitaan dito nga isa ka pouch nga color black. Kag dito, ang unod, mga suspected shabu kagang 500 pesos nga basta money. Di pagabot diri kay ina ni punong barangay Kim Ramos ang barangay 19 nagapangayo siya pasensya Action Eric sa punong barangay bangod ando na puga siya kuno sang gamo diri sa area sang barangay 19 no siyudad sa Bacolod Action Eric. So lang iya sila nga may natakpan man bangod illegal nga droga according siya ti paya sa sulod sang presuhan ining tatay sang subject na si Wilmar Palmer Action Eric. Ang iya utod nadakpan man pero doon nakagawa ni Action Eric kag di siya naman ni ang manugsulod sa custodial facility sang police station number 4 Action Eric. Sige pa di sige po na ang inventory sa aton sining otoridad kagti minalugid man ang subject sang bypass operation nga nagadusog gid man sa Action Eric sa illegal nga droga bangod ginagutom. Gutom ka da mo butong da. Amo man gani gutom ka da mo butong da. Ang bligya ka gid siya bo. Amo na dapat ang iduso nila kariton nga may butong. Correct. Amo na dapat may kulo karito kadiri maka butangan mo sang butong kada mo na dapat ang iduso mo, ang ilibod mo para maka-income ka. Para hindi ka gutomon. Pero matawa pero ang basihan ni Kapitan Teramo Action Eric sa subject ng bypass operation, kung gutom ka kadto ka sa barangay kay mabulig ang barangay. Nara mananggali.
amo na sa action Eric ang palayag kay nani kap Kim Peramo no samtang nagabot diri siya sa area Gutom. sa drug bypass operation. Gutom sa kuno dira man ang rason nga nabliga sa drugs mo na. Yes, tamo tong bali action Eric nga gutom siya kuno kagati kinahanglan niya sang source of income kumbaga palabuyan action Eric para makapian-pian makakaon dato ka beses sa isa kadlaw. Tiyan ba kung may e-bike driver man sa action Eric, hindi siguro ka ano ni Ka-sustainer? Ka-maintainer no. Hindi siguro maka-provide siya sa pangadlaw galing tiyan mo na pala. Kung may history na gani ang mga himata sa illegal na droga, given. Dako gid ang posibilidad action Eric nga mamana mo kumbaga no kung anong ginahimo sa imo sininga ginikanan. Tiyan mo kay na nagahilibi bata pa 28 anyos magulang sa akon. Why na pamilya Dale? Wala pa nato na Eric na interview ang suspect no kay nati ang motor na ang pulo pamati naton samtang gina-interrogate siya ni punong barangay Kim Peramo do ka budlay gid action Eric sang siling area kado kay iskinita bala do ka made of light materials sang mga pamalay diri. Okay. Kag amo na no. Actually may nakita diri gani nga isa ka daw buho bala siya sini nga balay action Eric. Da may buho. Tingin na lang taw diri ka pulisan masibla diri ginaduhol bala. daw diri ginaduhol ang mga illegal nga droga basta mo ning pamagi niya para makaganar action Eric. No tiyan mo to. Nagahilibion siya bagod masunod din siya sining nga amay nga presohon action Eric bangod sa paglapas sa Republic Act 9165 o kung angot sa illegal nga droga. Ang pulis rin naton na ang backup diri sa police station number 4 ready sa Sagwasang Butungan kaya selection Eric ko diya sa Sagwa. Sagwa okay. no, kay kagotok ko yung area. Si Papang Nixon Tahom dira nagauyat sa akong camera. Okay. Idong si Action Nelson, si Action Nixon da kay basi madala makuan bla masuspetsuhan nga kuan. Kaya sini nga naka full nga naman nga bayo bala daw pang spaceship bala. Hindi gani pa igadi ko sige basi masalaan sa bla nga kuan bla nga sa kay barko bla. Abi ko kasi masalaan nga ma-score. Yung ma-score niya. Ang yan nga atar sa muna, kuha na mong. Pang barko, bla, pang barko. Pang siman. Siman, sa barko, di bla mo na sa nasoksok ng mga siman. Complete ni kabayo diya. Kung nagawiyat na sa fire hose, fireman gid siya amo na lang kulang. Fire hose na lang. Pwede na siya makailis nga sining nga career, no? From driver to fireman. Siya subong ang cameraman. Bili ba? Amo pa ginang sulod din ni Papang subong. Mayogid nga diya. Ang lugar diri Eskinita, gotok kag amo ni Action Eric ang nagahitabo. Balikan ba na to diri sa sitwasyon. Sa sulod sang area sang bypass operation. May naglabay nga taxi. Nag-monitor siya sa action radyo. Sino? Ano to naglabay? Taxi to, nakibuto daw nag-feedback sa taxi driver. May gabi dira sa taxi driver nga naglabay stupan ni action dahil ka pamati. May gabi, may hapon da sa imo basta nakita dyan ko lang patrol action Eric kaya mo to nakamonitor siya sa action radio Bacolod. Mayon ni kay wala ko dibida lang ang kupon action Eric katagang ko siya tani. Ay tuod no. Why ka kuyupon da? Why ko di dala nga kupon gabong base dason na. Dason bla antes ka kundi mo duty dala ka kupon kay damo ka gid makitaan mo. Nang taxi driver tingala ko na batian ko akong tingog nag-feedback kay gati gin patunugan niya man ang iya sini nga taxi no ang radyo siya sini nga taxi. Tapos sa inventory sir wala pa. Lapit lang kasi sige wala ko man action Eric na tapos no ang inventory sa atong sining otoridad pero try tabi basi makuha naton sang statement ining subject sang bypass operation si Wilmar Palmer no residente man sang Purok Mabinuligon barangay 19 no diri sa may siyudad sa Bacolod diri ayon sa may kilid sang Burgos Public Market kag kilid sang ginabaligaan diri mga butong action Eric no masulod kita diri sa area. Sir may nga sir
nahimo gid maning mga drugs nga na-recover sa motor. No comment sa action Eric. Ano comment siya? Sige. Nagadoko siya. Huya siguro, huya siya. Nagadoko siya. No, ya siya. Oo. Huya siguro. Hindi na Pero, pag-i-interview kay basi karon maghibi pag nagkaroon ta. may bit pag isa. Hindi daw na marasmasa naman siya action Erica. Daw na marasmasa naman siya. At least gin-try natin nga kuan siya sang statement. Pero hindi siya maghatag nagadoko-doko siya action Erica. Ayun lang ang team from police station number 4 si Sir Tim Bass action Erica. Check naton kay successful ang drug bypass operation nila dito sa area sang Purok Mabinoligon, Barangay 19. Sir, full name ka na, sir, kaganong designation to, sir. Hello, good afternoon po. Sir, bali anong background sining sige na gano'n siya. Bali anong background sining subject, sir, sa kining ngalan. Ang background din may mga previous may mga kaso din na ginamugay na natin ginamonitor. Hindi basta makuha. Natsimpuan din sa aton mga kapulisan, sa aton operatiba. May oras din siya. Pila na sila may mga utod ni siya na mga amo Manila kaso. Plan sila naton ng aton kapulisan. Kadako gid sang ila toward maging bypass nato na 500 pesos. So kadako gid ang nakuha naton sa ila do ito gid ka sachet na transparent plastic sachet na suspected shabu. Mga pila mga market value? O mga market value ni mga 54,400. Wow. Wilmar Palmer gid man siya ngalan niya, sir, ang full name niya. Sa subong, base sa amo na kuha na impormasyon, ari man si Kapitan, ang ngalan niya si Wilmar Palmer, 28 anyos, sa dire na gaister, wala man ni sa trabaho, ang iya balay ni sa Purok Mabuniligon, Barangay 19. Sila ni sa mga ari man si Kapitan, dire man naman nakuha ang iya information. Tani, sa isa ni kalugar na monitor namon close coordination namon sa bulig man ni Kapitan. Sige. Ano kayong full name to, sir? Si Police Executive Master Sergeant Giovanni Timbas po ng Police Station 4 po. Sispo lang po. Ang Executive Senior Police Officer ng Station 4. Sispo. Sige. Actionaric si Sir Timba. Sir, congratulations sa inyong successful bypass operation. This time, Actionaric si Kapitan Kim Peramo, mag-aperba na kay mag-serve ba siya bilang witness sining bypass operation and then kita ma-sign man kag base pa lang makahatag diri sang statement ang drug suspect Actionaric. So for Actionaric or okay, balikan ta si action na di sarasar na auto ng linyaya subong maperma na si Kapitan sa Barangay 19 no ang mga arresting officer ara man sa action day dira sa bypass operation sa Purok Mabinoligon Barangay 19 no na recover ining mga sachet sang shabu sa e-bike driver. Action Dale, please come back. Yes, Actionaric, no? Sorry. Mag-aperma na si Punong Barangay Kim Peramo bilang isa sa mga witnesses sining drug bypass operation sang police station number 4. So, pito ka elongated sachet sang suspected shabu worth 54,000. Amo na siya ang recovery sa kito ding 500 pesos nga nagserve bilang bypass money Actionaric. So gina-check no ni Capcom nagasanto ang mga recovery sa inventory sa ngatan sa nga kapulisan Actionaric. Okay. Dalang gida. Okay, sige. Duko so. Kay kulo kompleto man Actionaric may balik para man dili nga aton sining operatiba kaya mo subong gina-utilize bilang ari ko na diha kay dire nakalalagto na kamo magbalalig ya di. Tapos gid buti pa kamo story kay Kap. Kap. Ang pagpirma ko ni bilang isa ni ka
obligasyon ko sa bilang kapitan din na dapatan hindi ka mo taga dire, hindi na ka mo di magtingar di. Kay dire, Biraha ka pa. balumang ka mo, hindi ka mo taga dire, kakagto ka mo di standby, mabaligya. Ang among lugar ka kaapektuhan di. Hindi ka? So, actionary ka, no, may gamay nga, no, sermon. Sikap. Hindi to ya, kay ga, sermon to ya. ah, ah, Ginawa ni Kap da nga paninlo sa mga adik da ka mo na bulubaligya da. amo man gani actionary ang kada barangay nagatinuwa nga ma-declare nga drug cleared barangay kasi anong tanan kung paano na ma-declare kung may aras ang salawayon o kung na naga-intra sa illegal nga bulwato. Nga si Kap, kilala mo ning drug suspect sa kung natol sa actionary mo ba? Aksyonerek may hapon. May hapon Kap. Oo, kag sayon tagpalamat da. Ano ning background din ni Kap? Sa sa barangay. Ni sila di makilala kung man sila yung bata pa ni sila sa una. Nan. Pati ang may sinikilala ko gini kay hindi kami ni maglayo ay edad mo. Kay sa piyak ni sila na barangay daw, barangay 22. Abaw. Kumo na dimulis naman to sila. Sa ilo Kasi da. may bilin di na ano mo na din ginastandbayan nila na lugar di ni siya subject na nisa sa badak namon mo ko ginahulat na lang bala namon ng tagiya sa duta na di na para ay dimules kay declare na di sa barangay drug din na lugar Abaw. Okay. Kap? Hello. Hello Kap? Yes yes. Kap, sa Salawayon nga mga bata, ara naging Kap nga nagabiyahe sa e-bike, ting rason niya kuno, kuan kuno, pigado sa kuno, mabigado, kabaligya ka druga? Amo na gani pag abot ko nangayo sa pasensya na ngato nakaano ko sa inyo di lugar ka pasensya gid. Singko tani kung ang rason niya mo na ipigado gid sa biyahe sa e-bike singko magamo na gani sitwasyon kag to ka sa barangay kay yung barangay hindi na magpabaya simo. Nan. Ay bisan pa siligon ka lang sa barangay may tagaan kag gidalawan. Te. Oo, ganito mas amo ning pinili nila na ano na obra amo ni white ano gabi kag kagahon ginapamasyara na din amo na lugar galambal man sila na way nakapoy na Way na nagali. galigontat Way guntat. Way galiuntat Kap. oo kaya kami malang bantayan pagka wala na kami maano naman sila dayon matinipon-tipon. Ang lain sila Kap kaya gali tatay ni kag uton gali kagay mo lagi dakops droga gali. Oo, kaya mo lang may case na ng mga amo na sila mga previous case, makagwa. Pagkadugay-dugay, mabaybas na naman luwat. Ay, oo. Ate, bisan paano Kap na buwin-buwinan dang mga salawayon sa barangay mo O ganit, yan mo na ginayo ko sa dirigid na gailista ron natin. Kanugon sang lugar ni, kaya yung tagyatan nila, luoy man sila. Oo. Since naging declare na drug bending lugar, ang ginaulat ni namon ang authorization na lang sang tagiya bla. Oo. Na pwede na sila i-demolish. Tani, may lugar pa sila da. Kung wala na sila kabaliga da, sabo kag higop sabo da, tani, gurong tagiya, gurong matak mo na daligwa sila nga mag-star da. Oo, okay, ang tagiya gambal gid siya mon mismo kay ginapadalaan ba namon sulat kay ni subject na ni sa badak namon badak report ni namon. Kay siyempre ga-apply man ta para ma-drug cleared ta. Kaya mo siyang kuwans na maukas ni siya daw matawhay na sir, matawhay na siguro ang kuwan ang barangay namon. Kabalogi ko Kap nga paninghuha ka man sa pian paano kalin kita baw may mga tao kin daw kasarawayon kag daw hindi kin mamati isawayon mo Kap. Oo, kung matubang mo puro man nang sila man kulong gasaway. Tapusan sila magaling ginasaway. Katapusan sila pa mabaklan Japon. Sige Kap, basta may nagapamati sa ato karon nga hapon tas imo nga mga sa imo da puro ka nga naga-engage illegal drugs Kap. Anong mensahe mo para sa ila?
sila ni ginatutob sa mga rasa drug list namon kag mga ginastorya ko gini sila one on one na untat na ti kung sa tubang mo mambal na wala naman sila kuno gamit. Wala man naway na kuno taway na gamo na lang sila. Kung isay padayaw pa nila na nagbuyunan ako kapo. Nagbuyunan sang baligya kagigop kap ano? Buyo, nga niya sa tubig, guro, inom lang lahat na tubig lahat eh. Ginawan-unuan ko din sila, galing kaya muna bala, hindi nila matalikdan kaya tungod na easy money. Correct. Oo. Tapos nang gidya, 500, 1,000, tapos na sila. Gani. Sige Kap pa. Salamat kay Kap san simpo mo kag again na congratulations kasi mo bisan paano amo na tabo da pero ikaw ya way kag kulang sila sa pagpapensindi kag paghatag warning ka pa. Sige, Sir Rek, madamo gid na salamat. Oo, kaya Thank you, Kap. Sige. Rek, si Tim Ramos ang barangay 19 nag-pull out na ang drug suspect kag didra sa presohon sa may police station number 4. Kining pag-Rek nag-ulan to pa ulan. Ay nagbaskog ulan da. Hindi nagtalit siya. Tulo na ang kalangitan diri sa aton sining area, no? So far ato na makit-kit rehas. Dito na sa mga guro ko na, dito na sa mga biyahe e-bike sulod kwan silda. Gani basta bala karon na maano siya karon pa siya mahinulsol siya sining nga obra nga tawhay ka na nga e-bike driver at subong restricted ka na nga magwa sa presohana action na Eric. So far, man action na rin ang sitwasyon dili sa may sila sa Bacolod at the same time ginuspundahan naton nga drug bypass operation sang police station number 4. Balita kag report gikan sa patrol ang ka-action nyo. Action dito sa Lazar Una sa Balita Una sa Action sa Bacolod Action Radio. Bao kay hindi gid mamati ritubado man. Kapila na nga warningan, kapila na istoryahon, pandaman ni Kap, huhuo lang. Masili na Kap, why na? Gali mo ya kay wala untat. Salamat kay Kapitan Kimpoy Ramos. Ramos kun Ramo. Sang barangay 19, si Kapitan sa barangay 19, wala gid nagkulang sa inyo. Nga mga adoy sa barangay 19, pinawarningan na kamo, pinasaway na kamo, maguntat na sa inyo bisyo, diara na lang na sa inyo. Ining nadakpan nga si Wilmar Palmer ni ho. Pinwarningan ni Kapitan, kung tatunan, huo mo lang. Nga wala na kapa. Hindi mo kay wala man untat, ang maligya, front lang ang pagbulobiyahe sang e-bike. Kasi pagkamatuod, gani gusto ka baligya man droga eh. Di easy money mong. Pigado kay mo mamati. Pigado kay mo ya makuan ka. Pigado kay mo ibligya ka siya bo. Udot tinunto. Kung sa mga barangay panukoy ka may pusi ka sa ita kag may buripat ka sa dlonggan may agyan ka. May nga pon nila kay Kapitan Bibing Noble kag kay Kagawad Glenn Burgos muna si Kapitan sa barangay 19 way ginagkulang sa pagpainchindi, sa pagwarning, pinapatawag ka mo isa-isa, ginawarningan, kung tatayo na ninyong bisyon nyo, kay wala kisang tangtan nga maayo. Sili ni Kap sa barangay 19, ho o Kap why na Kap Mali mo kay wala untat, maligya, ginapalusot na sa pinakanlonggan ang ginahambang ni Kapitan sa barangay 19. Man mga ritubado kag mga salawayon. Amo man sa amon sa barangay Panukoy si barangay Kapitan Bibing Noble. May na nagawarning sa mga adoy-adoy na namon na untat na bisyo kay hindi ginamaayo. Si Kagawad Peter Noble, ang chairman sa Peace and Order. Sa chairman namon sa health, si Kagawad Glenn Burgos. Kabulig mo na da permi. Painchindi sa tao nga hindi na kamo magsige pa. Higop sa bo kay ina hindi maayo.
kay may mga tao nga Bertoldo, tiga Bagol, ida pa lusot na sa piyakan lunggan. Madakpan dayon nga hibi, bata jutay. May background naman ni ang pamilya ni Wilmar Palmer ni kay una to nadakpan niya stataya, subong ara pa si prisuhan. Ikaduwa nadakpan niya uto dia, nagagwa sa prisuhan. Di karon siya naman nadakpan, siya babulo sa uto dia naman. Ay kana midterm. Action Radio Philippines Standard Time alas 5:36. Pagbalik sa inyo palatuntunan, mga report na gikan sa aton sining mga patrol unit reporters pagkatapos lang sa aton importante nga mga pahibalo. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog. Kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung
Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Pwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay sa Presyara tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung sarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo
tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte heart nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, hibaluon tayo, no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi pwede makuhaan sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga dahon sang gabi makuhaan sang vitamin C kag D. Ang ugat naman may mataas nga level sang starch kag amino acids. Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit ang mga ini? Pwede gamiton bilang bulong ang pila ka bahin sang tanom nga gabi pareho sang iya dahon. Pwede makuhaan sang duga ang dahon sang gabi para magamit bilang bulong. Ang iya unod. Ang unod, pwede man nga mapuga nga makuha ang iya siniduga kag imnon, hindi gani kaunon mismo paagi sa paglaga. Ano ang mga masakit nga pwede mabulong sang gabi? Ang hapo. Ang pagkaon sang unod sang gabi makabuligid sa pagbulong sang hapo. Rayuma. Pwede nga ilamhit o kon ibanyo sa mga nagasakit nga bahin sang lawas ang ginpainitan o ginbulad nga bunga sang gabi. Pagpalanakit sa sulod sang dulunggan, ang duga nga halin sa dahon kag mga paklang sang gabi pwede ipatulo sa sulod sang dulunggan para mabuhinan o kon mapahagan-hagan ang pagsakit sini. Kinagtan sang mga insekto. Ang duga sang gabi makabulig para madula ang pagpalanakit kag pagpalangatol resulta sang kagat sang insekto. Dapat Pabalik diri sa ato kapag pangalaga this time, may check na ang mga report na gikan sa to sining ang mga patrol unit reporters. Unaon ta report na action art tayo pon parte sining tatlo ka mga kon 30 ka mga individual nga nag-apply sang ila voters registration sa Bacolod o inatalanang ipatawag sang ERV
hearing sang COMELEC. Ari si Action Art ay hupon sa report. Line number 2, Action Art may hapon. May nga po Eric in klaro rin ni Attorney Katrina Kanya ang election officer sa Bacolod City COMELEC office nga until today actually why pa man sila sang nabaton balang opposition o kung pila ka mga individual or political party nga nag-oppose sa application sang tanan nga mga nag-apply o kung nag-pa-register sa itong ginhiwat no, nga voters registration. Sa din ang area office sa August 1 na di ma-start mo ang iya sang election registration board or ERB hearing. Pero apisar nga wala sang opposition, may 30 kapin, no? Why magigit pa kalabo 30 sila pero lapit 30 kaba individual action Eric ka nag-file sang ilang registration o vote o kung nagparehistro, naging require nila nga mag-appear before the ERB hearing kay may pila pa sila ka mga ginapasubmit nga mga documents para ma-qualify sila kang malakip sa total nga mga listahan sa voters registration ngayon nga submit dito sa Metro Manila. Ang kalabanan kag halos mayoriya sining kapin 30 ka mga individual inabala action Eric ang mga halin o nagalin sa mga lugar nga gintimolish sa palibot sa Metro Bacolod. Ang ibang kundi kinsaylo sa mga allocate o kung patukod sa city nga relocation area. Di mayara dira nga mga residente nga halimbawa kung nagaling ka sa isa ka barangay di nga gintimolish, ang iban gusto nila nga dito na mag-transfer sa lugar na ginaistaran nila subong, like for example relocation sa Vista Alegre. Kang iban gusto magpabilin niya bago nagparehistro sa lugar nga dira sila na rehistro. Sa doon naliga ni election pero dulang ilang ngalan. Pero silindri ni Attorney Kanya, inapasubmit sila sa pila ka mga valid documents agod nga batunon sila kag i-qualify sang ERB nga rehistro bilang botante sa mga barangay. Kaya mo na subong ang ginahulat pa nila kay August 1 to August 4 ini action Eric amo na nakalawig mo. And then after which ipadala nila dito sa bahin sang Metro Manila ang resulta sang ERB hearing o kung kabilugan na listahan sang mga panibago nga botante sa Bacolod City. Yari si Attorney Katrina Kanya. Ang ating na hearing sa Lunes, August 1 to 4. So far, wala din kita pinabaton ng mga opposition coming from any individual or political parties, no, questioning the application for registration of any applicant. Although ang office on our own, nagpatawag kita mga less than 30 ka mga applicants naton, especially those na may mga demolished nga mga area natin, no? Din patawag natin sila to appear before the ERB. During sang pag-conduct natin sa interview sa IDA, sometime na nag-apply sila for registration, medyo may kitang reservation as to the qualification nila to register sa ina nga barangay. So that is why natawag sila natin sa ERB para i-present nila before the ERB ang ilang mga documents or any supporting documents nila nga magpamatuod nga dira sa tuod nga isa sa ilang mga barangay or mga purok na ilang ang kamahin sa palayag ni Attorney Katrina Kanya. So comes August 4 na may baluan kung bala may ma-disqualify pa o kung may araduraon nga mga names sa sining kapin na 30 kapag Bacolod nun nag-iika pakawag sa COMELEC Bacolod o pagi sa mga members ng ERB kaya ang members ng ERB aradura ang DepEd mo kagiban pagid nga departamento, hindi lamang ang COMELEC amo na ang magapatigayon sa pagkandak sang hearing. Balita gikan sa Bacolod City Hall, Action at tayhupuno na sa balita o sa Action sa Bacolod Action Radio. Salamat kid Action Art ay hupon duga sa Bacolod Italy bantayan sa pagpangalagad sa Action Firing Line ni Action Marlon
Hinovaya. Sa iluwanta report ni Action Alvin Graba, may duha ka mga persona na kuwaan sa armas sa Luthango sa separado nga lugar diri sa probinsya sang Negros Occidental. Yari si Action Alvin Graba. Report gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office sa line number 3. Action Alvin, please come in. Eric arestado ining duha ka mga persona matapos nakuhaan sang armas nga nagalupok sa separadong lugar sa Northern Negros. Unahon ta sa syudad sang Victorias, nagapangatubang karon sang kaso paglapas sang Republic Act 10591 ang isa ka soltero matapos nakuhaan sang armas kahapon sa Dalan Ascalon, Barangay 2 sa syudad sang Victorias. Ang naaresto ginkilala kay Mark Anthony Salapar, 29 anyos, residente sang Hacienda Gleseria, Barangay Consing, Banwa sang Ibi, Magalona. Sunod din kaya Police Lieutenant Colonel Joseph Pajardo Jr. ginresponderan sa mga kapulisan ining komosyon sa tunga sang traffic enforcer kag ni Salapar matapos ginparahan sang traffic enforcer ining suspect nga nagadala sang motorsiklo nga wala sang helmet. Sa pag-usisa sang mga kapulisan na-recover sa mga otoridad ining sling bag ni Salapar nga may isa ka unit sang caliber 38 revolver loaded sang 5 pa ka mga bala, isa ka sundang kag sumungman, isa ka botilya sang makahulubog nga ilimnon. Sa dugang paginaton nga balita sa syudad naman sang San Carlos, nagapangatubang man sang dugang nga kaso ining wanted sang kasuguan matapos nakuhaan sang armas nga nagalupok kahapon sa Greenville, Bato, Barangay Rizal sa syudad sang San Carlos. Ang suspect ginkilala kay Giovanni Alora, 36 anyos, nagapuyo sa amuman nga lugar. Sunod diri kaya Police Lieutenant Rodney Sarona, nakita sa mga pumuluyo ining si Alora, rason nga ilagid serbi ining mandamiento de arresto para sa iya sa kaso nga grave threat. Sa pag-aresto sa mga kapulisan, na-recover man sa posisyon kag kontrol ni Alora ang isa ka unit sang 357 revolver nga may 4 naman ka mga bala. Si Alora ang nahunong karon sa custodial facility sang San Carlos City Police Station kag nagapangatubang sang kaso paglapas sang Republic Act 10591 ukon paghupot sang illegal nga armas. Ari ang pahayag ni Lieutenant Sarona. Continuous man mo follow-up ani sa iya. Timing nga nagkahapon. Complain nga nangayo ang police sa mga area. Pag ina-aresto na mo siya timing ang pag-search na mo siya armas. Ang pahayag ni Lieutenant Sarona. Balita nagikan sa Negros Occidental Police Provincial Office. Ini si Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio! Salamat gid Action Alvin Graba. Sa imo sining report gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. May nga po nila kay Melvin Peñapela sa kay John Dicina, Jason De La Cruz, Ateya Kim Iriman, Sonia De La Torre Delgado, dara sa may barangay Bagong Bayan, San Remigio Antique, si Aquino Bilags TV. Sa kay SB member, retired Police Captain Dingdong Guzman Severino sa San Enrique may hapon. Evelyn Tomakin Icor Brusi sa Sipalay City. Jane Hisolgon and family kay classmate ko dira Romel Pagsubiro sa Baladulid may hapon da. Sa Purok may gumaon barangay Tango para si April Joy Gaston, sa kay Doy Arthur, sa kay Fernando Bongbong Narciso o si Actioner Sol Patinho Arapa, Elizabeth Gamala, Karen Miraflor o si Mongcal Torilla, sa kay Bibi Gregorio Yulo. Sa barangay Antipolo Pontevedra, Alojamiento Family, pinatamyo kamo ni Diding Alojamiento. Dino Alika. Monitor sa aton sila ni Elizabeth Gamala. Mayong hapon gidira sa inyo, no? Kay Josephine Bikbik Tuerco, DC2 Block 8 Lot 19, Mario Tuerco. Gapamati gid sa aton ni kay Josephine Bikbik Tuerco. Salamat gid. Lacson de la Paz Chloe sa Estefanaya,
Kay Sir Bobby Muñoz ng Talisay City, katulad talithi ko no. Ray Flores Barrioga, Rochelle Polhencio Susana, Ibon Botser sang Germany. Nagatamyaw sa sayadra nga pamilya sa may banwasang Morsya. Rochelle Gaudiano Iscaner, si Lowedy Pauline family sa mga Dunganon Boys. May hapon dira kay Cap Kim Pirano, Joe Art Mandagit Tunes, Samson Somelier Bibar, sang Guam, USA, gamonitor gid. Si Inday Blasa kani ara mano, si Jolie Militado Patrimonio, Evelyn Cases, mayong hapon, Joanny Mel, todo ulan kuno sa Bansilingan. Salamat gid. Margarito Salandron Urakay, Pamilya Castro og Urakay, gamonitor gid sa sitio Napaturan. Alin na kay Margarito Salandron Urakay. Kay Marilo Varon, ngayong hapon again kay Evelyn Cases, mayad man nga hapon dira sa imo. Daw ka nami, pairatsada ka ng kada, chimpo ko lang alang na. Action report after edition, Sabado nga presentation, liwat ini magatakop, balik ini Lunes. Opo diri sa aton nga mga patrol yun at report sa action nga napalagad karon nga hapon action Dale Salazar back to back kay action Papang Nixon Tahom, action Alvin Graba, action Artay Hupon, ang aton nga mga technical partner diri sa Studio A, broadcast engineer Henry Spulgar, o diri sa aton nga IT expert action Christian James Vinares, kag sa mga estudyante OGT sang TUP Talisay. Mayong hapon, salamat gid sa inyo. Dito sa Transmitter Control Tower sa Barangay Talok, Syudad Sangbago, broadcast engineer Edward Balico. Mga mainit kadalag ko nga balita sa lokal kag national. Bantayan sa pagpangalaga sa Action Firing Line. Magasunod man dugay Action Balita Evening Edition o pod kay Action John Diaz. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Kitanay kita sa Action Night Patrol. Las 9:30, tubtob alas 11. Madamong gigasalamat sa inyo pamamati. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.